Radio Philippines Standard Time. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Las 8:01 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Good morning, Bacolod. Good morning, Philippines. Aksyon Hotline. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad pizza size sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Aksyon Hotline. Sa ngalan sa gihapon sang regular nga anchorman Aksyon Artay Hupon. Ako naman Aksyon Marlon Hinovaya. Tubtob sa tak na alas 9:30. Aksyon Hotline. Mayo-mayong pagabugtaw sang atos sa nga mga motorista bangod good news kay rollback. Hindi kay saka kundi rollback. Nubo sa presyo sang gatong ang sumugata sa subong December 6 mga kaksyon. Ang pump prices sang gasolina, diesel kag kerosene. Nabuloantang ang kalabanan nga mga motorista naton diesel ang ginatughong hindi bla alas 6 kainasang aga mga kaksyon ang Shell nagpanubo na sang presyo Palarios Palarios sa gasolina 1.95 kada litro, sa diesel 1.90 kada litro, kag sa kerosene 1.65 per liter. Aksyon Hotline. Mga alas 6 ang takda kay na nagumpisa sa pagpanubo ang Shell sa Nasilintana, Petrogas, kag ang Sea Oil. Subong alas 8:01, bag-o lang gid siguro ni Clean Fuel. Nagpanubo man. Bauna-una kay inayang Caltex. Alas 12:01 pa lang kay inasang kaagahon. Ang Caltex nagpanubo na. Kag kalakip man diri alas 6 kaina, nagpanubo man sa ila presyo ang PTT Philippines. Aksyon Hotline. So kabay nga kada Martes batianta nubo na lang galing kay daw wagid sang siling tagdugay bla nga Martes tag 3 ka bulan no nga sunod-sunod nga Martes nga nubo lang sa presyo sang gatong batianta. Mayad kuntani o galing kay ining pag rollback pag nubo sa presyo hindi gid man ikawan na ginaopdan gid sang pagsaka akong kaysa ang saka tuman kadako ang nubo tuman kagamay. Aksyon Hotline. Ano ang ibang sa nga balita sa bayan sang national antistakaduan ang balita lokal sa National Istorya Budget kita. Ang Bicameral Conference Committee sang Kongreso nagpasaka sa budget sang House of Representatives. Ang ginsaka simple man lang 12 billion pesos, 12 billion pesos nga ginsaka nila sa idalom sang proposed 5.2 trillion nga appropriations para sa 2023. Aksyon Hotline. Ini nga appropriations para sa 2023 gin-ratify inibot silingon gin-pabakod ini sa Senado kag Kamara kag gabi ginamang. Aksyon Hotline. So sa final version, ang Kamara o kon lower chamber may total budget nga 28.8 billion ka pesos daw tuman kadako no 28.8 billion pesos. Ang nagpresentar sa mga kaksyon amo si Senate Finance Panel Chairperson Sani Angara na siyang pinabangkot ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel. Pero daw pareho lang nga nakibos Pimentel mo kay siling niya 12.4 billion pesos makabigi na nga incredible increase. Aksyon
Hotline. Di magsiling kita incredible ano mo silingon sa daw hindi empatihan, daw hindi mapatihan nga saka, daw wala sa malasihan nga saka. Kay kung sa mga Tagalog pa hindi makapaniwala mo, no, hindi empatihan incredible. Di sila ni Pimentel dapat kay presentar kung ano ining mga items di. Di kita nyo kung anong sistema diri sa Pilipinas, no? Kung wala ka sa administrasyon, halos tanan nga hulag sa mga kaalyado sang administrasyon, gina-question. Pero kung ini nga mga naga-question ara sa administrasyon, nga makabati ka mo sa sang ila sa nga question how? Hotline. Wala. Ang ginahimos to lang nguri-nguri upod sa daloy. Man kaalyado sang administrasyon, ang mga sistema nga nagapapigado pagin sa mga Filipino, mananggin suportahan ni Pimentel nga kandidato sa pagkapresidente balanta naman nagligad nga eleksyon di ba si Manny Pacquiao. May kaugalingon pa sila ganito nga partido nga PDP laban, duwa paksyon tong PDP laban mo ang kay Pacquiao, kay Pimentel kag ang isa to iyan ay Presidente Duterte. Hotline. Tiyang sabat ni Senador Angara sa pamangkot ni Pimentel siling nga dapat may itemized. Tiyang patag ni Angara, yes, may ara. No? Ining dugang nga budget hambal ni Angara sa Kamara ang para sa buildings, para sa pagbakal sa salakyan, personnel services sa mga bag-o nga kongresista kag operational requirements sa kada distrito sa mga kongresista. Hotline. Bawining pagbakal sa salakyan para kuno usaron nga service sa mga kongresista para sa ila sari nga serbisyo. Okay gid na. Okay tani kung naga-performance sila sa distrito ang ina nga kongresista. Pero may ara na iban nga suspisan kami mga salakyan na angin bakal kwarta sa mga tawo tamaran gihapon. Hotline. PPP ng obra, no? Balo naman kamo kanong PPP na pungko pamati kag pauli. May paman pang ibanda pangapi pangihi ka pamantay. Hotline. Pamantay sa yes na nga isig ka pareho. Mayara pa gani nga pulo panago. Hotline. Di bla, pulo panago nga daw mga ilaga nga nagapanago sa buho bla kon pangayuan bulig sa mga pigado. Di man tanan na. Mayara da, lisipon na sila. Amo ni nga sahi sa mga puisal. Nga sa eleksyon nami iparabog blas tangkungan. Ipahurabog ang boto. In short, di dapat pagbutuhon kay daway pulos na kung nakapungko. Hotline. Nagligad nga adlaw ginsiling ni Angara nga ang Kongreso nagbalik sang 150 milyon pesos nga confidential kag intelligence fund sang Department of Education nga ti subong ginapamunuan ni Vice President Sara Duterte kag 10 billion pesos nga budget para kuntani sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang LCAC ang ginatuwag. Di basta budget gani ang hambal. Budget ang hambalan naton di init gid ang diskusyohanay. Mandamo sa nagaduda, bangod damo man sa dapat kadudahan. Hotline. Labi na ang may mga makalam kamot da nga abi mo talahuron, pero igo mo na hambaw kawan gali sa kabansang gobyerno. Hotline. Ano ang balita sa bayan sang lokal arena nagaarang ka na? Ang ano? Kung sa mga hampang pa nga baseball naka first base na niya. No? Ang 5 ka mga hagna sa Senado nga nagaduso agod ibalik ang pagtukod sang Negros Island Region ginaprubahan na kahapon sang Senate Committee on Local Government. Amo ning ginpasalig gali ni Senador J.V. Ejercito sang siya ang nagbisita diri sa Negros Occidental, partikularmente sa Valladolid. Nagligad nagupod si Senador Ejercito mo sa kay Senador Gatchalian sa pagpatayaw sang blessing, no, sang classroom buildings sang CPSU dira sa Valladolid. Amo ni ang ginbuy-an niya nga promesa sa mga Negrosanon nga siling niya aprubahan na namon ang hagna nga nagatuyo sa pagpabalik sa Negros Island Region ti natabo gid kahapon. Hotline. Manang Senate Committee on Local Government ang panel ti siyempre ginapamunuan ni Senador J.V. Ejercito. Damo-damo sa mga bills glinyo, mga 5 bilog gid ni nga mga bills
mga kaaksyon nagabaga-baga nga hagna. Amo na ihan ang panugod na nga kung hindi sa mga 2022 base 2023 mabalik isa, no? Mabalik ang pagkasal. Kung sa mga mag-asawagin kasal nimo ang Negros Occidental kag Negros Oriental ini sa Senado pa lang bahin. Sa Kamara himaloon taman dugay-dugay. Pero dali lang ha, balikan ta kamo ha. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Okay, dali tayo nahon ta ato sa mga monitor sa ato sa live stream sa Facebook Live. Rinaldo Salibio Panuala, good morning Action Marlon, salamat kid. Araman si Magallanes sa Corazon, good morning Action Marlon. And to all the viewers, hello, have a great day ahead. Salamat. Ronald Langote, okay, good morning Action Marlon. Kaya monitor gid ako sa Laguna. Greet lang ko, Merry Christmas lang da sa family ko sa sitio na Ilab, Barangay Araal, La Carlota City. Okay, gabonitor man di sila sa action. Okay. Si basta Martes sa temporaryo ta ka uyat diya sa ngalan ni Action Art no? Martes bonus na. Ana Sinoro, salamat gid. Thank you. Arama si Ronald Langote, Action Idol. Marlon gali. Okay, so salamat Ronald. Jojo de los Santos, good morning Jojo. Sige, thank you. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
ato sa nga pagpangalagad mga kaaksyon na tutukan ta ining ginamuno kong pag-aprobar na sa bahin sang Senate Committee on Local Government sa ginaduso nga Negros Island Region kon NIR. Ti sa Senado may mga hagna sa Kamara may araman kumaduduban naton si Negros Occidental 2nd District Congressman Alfredo Maranon III. May House Bill man na sa gin-file nagligad nga bulan sang Hulyo. Diri nabutang sa hagna ni Maranyon nga sa tion nga maisaliwat ang Negros sa isa ka rehiyon. Ang mga syudad sa Bacolod kag Dumaguete amo ning mangin sentro sang regional government. So ang matabo siri kung matagayon nga mga regional offices sa nagkalain-lain nga departamento ipamtang sa Bacolod kon sa Dumaguete. Action Hotline. Di laban-laban nga kon madayon gid man ni basi kon tunga-tungaon ng kadamuon kay kibudlay man nga damo tuyas Dumaguete sang sa Bacolod kay kita diri nga taga Bacolod kon Negros Occidental pabudlayan man kadtos Dumaguete para lang magproseso sang dapat iproseso abo man sa Bacolod. Pabudlayan man ang taga Negros Oriental te kon damo sa hagna sa Senado, damo mas Kamara, man magluwas kay Maranyon nga hagna may separado man nga proposal mo. Naging file si Congressman Jose Francisco Benitez ang 3rd District mga kaaksyon. Diri naman nabutang sa gin-file ni Benitez nga dapat ilakip di ang island province sang Siquijor. Action Hotline. Ang pamangkot diri nga dako Well Negros Island Region make a comeback. Muna sa tingguan sang sari nga panatutunan nga makasugiladon sa pila ka mga opisyal diri sang Negros Occidental ano balang ila sa nga paglantaw subong nga nakaarang kanagidman kag naprobahan na sa Senate Committee on Local Government ang pagtukod sari. Action Hotline. Subong ayhan nga tuig mahingagaw ni kontudoron gid o kun basi tuig 2023 pa. Action Hotline. Ari pang mayad-mayad pagid nga balita halos tanan nga mga tawo konsumidor sa Bacolod bago sila Morsia Talisay Morsia Talisay kag Don Salvador Benedicto makabenepisyo ni congressional inquiry pagpangusisa sang Kamara pagi sa House Committee on Energy. May angot din sa nagasaka lang nga nagasaka nga maneran sa ginakonsumo nga elektrisidad dahil sa Sinecobla kag ang permi nga power disruption sa kon brownout partikular sa Bacolod. Action Hotline. Ginpatagan kahapon ang congressional inquiry. Si Bacolod City Lone District Congressman Gasataya nagsiling sa isring FB page ang inquiry nangin mabinungahon o kon mapuslanon. Daw mayong balita good news ni nga paabuton sa mga konsumidor o kon ang ato sa nulaton di nga may ara gid bala nga mabatyagan nga miyura ang mga konsumidor kay nga basi kuno ba mo mas gyapon matabo. Action Hotline. May resolution gin file mo si Congressman Benitez para maklaruhan ang pila sa mga issues sa power distribution. Tiyang report nga daw makabulig ang gobyerno nasyonal agi di sa NEA, ERC kag DOE para mapanubo kunong presyo sa ginakonsumo nga elektrisidad. Action Hotline. Nag-amo siri damo gid ni mabalakpak daw. Hasta ako mabalakpak gani mo kay konsumidor makita sa Sineco nga Bacolod ta. O nga lang question de san o ini matigayon. Amo gid ning dako nga palamangkutanon. Action Hotline. Plus ang maayo pagid nga resulta sa inquiry sang Kamara kahapon kay ginasiling nga daw may solusyon na kuno sa perming brownout. Siguraduhan nyo. Action Hotline. Kampiyon kon matabo. Ano ini nga solusyon base kon hastala ni Sambal Bla kag daw ay mantupahaw. Kung sa mga Tagalog pa hanggang salita kulang naman sa gawa. Action Hotline. Pero mayon na lang din nga nag-aakto nga to sa pila ka mga opisyal sa gobyerno sang sa magpalahimuno na lang sila ang ginasiling mabinungahon nga hearing. Aber, tutukan ta ano gid ang mga inisyal nga solusyon kaging presentar o kung nahisugtan kung may ara gid man. Dugay-dugay bla kay nag-istoryata mismo ang Lone District Congressman sang Bacolod nga si Greg Gasataya. Action Hotline. Alas 8:20 ari ho.
nagabaga-baga nga isyo sa kagkontrobersiya sa kinaduso nga Maharlika Wealth Fund. MWF. MWF daw Monday, Wednesday, Friday, no? Hindi. Maharlika Wealth Fund. Ina siya. Nga, kita nga ordinaryo nga tawo, hindi ta pwede nga maghalta nga bayan na sila. Hindi pwede nga, kwarta na ito, nga usaron nila, Action Hotline. Makon mo, nagapahimunong ang pension funds sa GSIS, hilabtan nila yan. Billions of pesos na ginasuryahan ta. Balikan ta rin. Kay kahapon, dito sa may Metro Manila, grabe itong rally kag protesta itong patigayon. Ang kalabanan to pila ka miyembro sang manunudlo, no? Alliance of Concerned Teachers. May mga miyembro man sambayan muna, nagrally, agod punggan ang hagna nga nagatukod sang Philippine Sovereign Investment Fund. Una ni sa maragtas ng Pilipinas nga sumulod sila sa sining Sovereign Investment Fund ganiho. Nga daw ay pa sila madudla nga sa Malaysia to makaksyon. Prime Minister preso na to. Action Hotline. Kay may investment fund man tong Malaysia, pero igo mo rahon ang gindangatan makaksyon sa pundo. Nagkadto sa nagkalain-lain nga mga personal account plus sa personal nga account sang anay Prime Minister. Di kundi presuhan kadtuan niya. Action Hotline. Ang ginakakulbaan di makaksyon kay 50 billion pesos gid ang madula sa kwarta sang mga tao. Amo ding pagbalubanta pala nga kung maaprubahan, no? Hindi gid man guro madula kay manti investment mo, naga-invest o galing kay YPO kung makaganansya makaganarda. Pila ka mga mamalidha o kung kongresista may ara man sang grabe nga lungo mo, grabe man nila sa nga pabatok kay damo sang kwarta nga mabutang sa risgo kung dayonon edi nga investment. Action Hotline. Kahapon, no? Kahapon ginmuno ko na nga ang presidente kag general manager sang Government Service Insurance System nga si Jose o kung si Wick Veloso. Siling niya, yes, ginapang suportado ko na ang proposed Sovereign Wealth Fund. Normal nga suportahan mo gid mano ka mareklamo da nga magtiyo ang nagadusos na. Action Hotline. Pakaisa kag bata sang presidente. So pabor siya nga madayon ni makaksyon. Ang GSIS isa lang na sang kuwaan sa initial investment. Tutukan tadi sa bayan sa GSIS nga ang GSIS amo ang may pinakadako kuluwaan sang initial investment sa ning Maharlika Investments Fund. Ang fund daw ihambal ko pa ang imbes nga fund, scam fund. kay damo ta batian nga investment scam mo di bla. Hindi fund di. No, tayan mga magambal sang investment scam ba? Action Hotline. Kabay pa nga hindi maglabot sa ginatuwag scam sa ulihi. Nga ang GSIS 125 billion gidya ang kwaon sa pension funds ang GSIS kung matigayon inagitaduso ni nga Maharlika. Action Hotline. SSS mayaraman, Land Bank of the Philippines mayaraman, Development Bank of the Philippines mayaraman. So ang pinakadako kuwaan halin gid sa GSIS. Tutukan ta kay ang mga miyembro nga mapiktuhan sa nila mo. Sara siling ko na nagligad more than half of GSIS membership are DepEd personnel. So ang kanabanan diri mga manunudlo. Action Hotline. Anong ila pananawan sini? Diri sa Bacolod, sa pagpanumbalik naton makaupod na ang presidente sa Bacolod Teachers Federation. Kay kahapon sa Rasalenta na dito sa Manila, nagrally to mga kaksyon. Anong padulukan sang mga manunudlo naman diri sa Bacolod man? Standby kay sa ato sa nga pagpanumbalik. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM.
Sige, sa ato sa nga managpadala dugang sa nga mensahe. Okay, sa babaw ha. Si Aileen Dohenio Serion. Thank you. Good morning, good morning. Ana Sinuro, salamat kid. Arama si Rodel Vasquez. Okay. Mayong aga sir, mayong agaban. Si Ka Patrick Saludares. Good morning sir. Watching from Moises Padilla, Tamyaw lang ko family sa Saludares sa Sitio Upper. Bonavesta, Barangay Quintinrimo nga nagapamati gid subong sa kapihan ni Nunoy Patong Saludares. Salamat gid, bao na pangapi ba? Niliana Sabran. Good morning, Axel Marlon. Gaboritor kami di from sign on to sign off sa Barangay Tagok, Porok Manga, Kabangkalan City from Sabran family. Okay. Sabran family. Rigor Paran. Good morning, sir. Mga ko tani bulig. Okay. Basi may nakapulot da kawalit. O sige. Basahon ko na karon pagbalik taon era, no? O sige. Kay basahon ta na ipanawag kan importante na, no? Mas bayo nga sa on air mabati ade, sa radyo. Okay. Sige. Salamat Rigor. Don't worry. Sir Marlon, mayong aga. Alex Montasa. Duny Martinez, happy morning. Action Marlon, please ask me Congressman Greg kung nag-favor sa sining demonic plan to invest. Sige, try ta na karon na. Okay, limited. Kung hindi ta sa mga pamangkot dira, kaya nakasentro pamangkot sa Congressional Inquiry sa Seneco, karon sa gabi, ganda na time. Okay, magkuha ta. Sa iba na sa mga reaksyon. Kung ako karkulo ko kalabanan ng mga public officials ta, labi na kung kaalyado sa Marcos administration, mapaborgid. Mapaborgid daw. Ay, iti ang nagaruso. Speaker Romualdez. Ang bata nga Ilocos Norte, Ilocos Congressman Sandro Marcos. Bibi Gregorio Yolo, good morning. Palihog na lang, Tamyaw, okay. Si Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon. Sige, salamat. Okay. Kay Milal Ulico, halik kay Alex Montesa na. Home Alumina, Martin Aliling, good morning. Salamat. Alright, thank you. Balik tayo guys, Salmay. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection.
Seek early consultation, support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil For radio. By House Bill 6398 nga nag-sponsor sa mga kaaksyon ang pakaisa kag bata ni Presidente Bongbong Marcos Jr. No? Si House Speaker Martin Romualdez kag House Deputy Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos. Agud to nga iduso ining Maharlika Investment Fund. Now sa GSIS nga bahin, labi na sa mga miyembro sa mga kaaksyon, ari ang ginakangaw, Andre. Kay kung basihan naton ang report, sobra katunga sa mga GSIS membership. Amo ang mga DepEd personnel, ang mga manunudlo, damo-damo panawagan sa buong sa gobyerno, alos tanan nga panawagan nila daw ay gigin pamatian, di ba? Action Hotline. Saka sa ilang nga sweldo, daw ay ginapamatian sa gobyerno subong, ang pension fund sang GSIS, amoya ang kuwaan sang pundo para nga i-usaron sa siring Maharlika Investment Fund mga kaaksyon. Kagintalakay ko na subong kay kahapon may ara sang public consultation. May kantanan sa kada adlaw nagasingki ang mga opinion nga basahan batian ta. Kay importante mabaluan ta ni mga kaaksyon kung anong pwede nga mahimo sang grupo, naglain-laing grupo nga
apektado diri sa lokal. Action Hotline. Labi na ang grupo sang mga manunudlo. Kay ang initial is 275 billion pesos po. Ang isa nga kuha, ang GSIS, isa sa mga government financial institutions. Way padalabot, SSS, mayara pagid may kuhaan pagidala sang pundo mga kaksyon. Ti ang panawagan sang kalabanan gid. No? Sang kalabanan i-reject ang ining measure nga nagatukod sang Maharlika Fund. Action Hotline. Alas 8:36 sa kamera pa lang mga kaksyonig sabay sang Senado may pila naman sila ka mga nabatian naton nga opinion. Ang kalyado sang Marcos administration hindi man pwedeng sila mismo manguna kag pabalo Diyos publiko nga pamalabag ara ka sa administrasyon mamalabag ka. Action Hotline. Normal na dari sa pungsod sa Pilipinas ang mga sistema naton nga basta ara ka kaalyado sa administrasyon amo nang silingko podcast naloy. Pero kung ara ka sa oposisyon, syempre ang pagpisa-pisa mo na mga kaksyon daw ano-ano malang nga nagagisa kay mo sa lunuto man. Action Hotline. Kahapon mga kaksyon dito sa Metro Manila, damo sang mga miyembro sa nagkalain na grupo ang nagbitbit placards to. In short, nagrally sila mga kaksyon sa dalanon kag singgitan sila to. Ang placard nila siyempre may ara nakasulat sa kung ano ang gusto nila kag kung anong ipanawagan nila sa gobyerno imbes nga idusugid ining Maharlika funds mga kaksyon. Action Hotline. Pati ang PAGCOR, ang Philippine Amusement and Gaming Corporation, may ara man sila sang kwaon diri nga initial funds mga kaksyon. Bangko Sentral ng Pilipinas, mga mga government financial institutions gid ka-investment po, ma-investing Pilipinas mga kaksyon. May mga nasyon nga ginasiling nga madinalag-on gid man ang ila sa nga investment fund. Pag-invest nila mga kaksyon, isa sang pinaka nakatipon sang dako nga ganansya kung dako nga pundo bangod sa investment fund. Norway. Pero why lang naton ma-check mga kaksyon kung wala mga Norwegian nagmayong pangabuhi na to? Action Hotline. Kung may ara sang nag-successful mga kaksyon, may ara man nga nabalda. No? Nabalda, na puto ang pundo nagkadto sa bulsa sang iban. Nagkadto sa personal account sang iban kag dalagko to nga mga tawo kag personalidad kag organization didto na sa may pungsod Malaysia. Action Hotline. Tinguan ta lang dugay-dugay kay alang-alang pang signal ni Mr. Hilangre. O sige. Kay Action Nelson ta Action Dorel kay sa sunod sang San Carlos silang ganta lang tiyempo kay base kon may ginasikaso bla pero nag-okay na sa kaina no. Sa sunod sa San Carlos pasiplatan ta ning balita ni Vertosio Drug Group mga kaksyon. I-check nyo ang mga balita dara sa may Northern Negros kung drug operations ang paghahambalan. Kay kadamo na sa mga miyembro sa ginatuwag nga Vertosio Drug Group ang nagkaladakpan. Kay inasang kaagahon may nadakpan naman Action Hotline. May nadakpan naman ano kadamo pa sa mga miyembro nga ara subong patayaw sa transaction man ang nagasigil sang ila sa ding illegal nga helikoton man no kay kung magsiling kita nga buy bust operations damo sa mga buy bust nadakpan sa buy bust operation nga nakagwa mas prisuan pagwa sa prisuan
balik manggapos baligya sang illegal nga droga. Action Hotline. Kay nasang kagahon mga pasta 2 AM mga kaksyon. Lampuwas alas 2 ang takda kay nasang kagahon. May narakpan nga i-check ta kung pinakbilog ni ang nadakpan mga kaksyon. No? Nga miyambro sang Vertusio drug group. Dala ginang ilas ring ginatiniran perme or base kung dara gid naluyagan nila nga magpatagaw sang illegal nga operation angon sa illegal nga droga sa may San Carlos City mga kaksyon ginakabe gido nga top 5 HVI high value individual top 5 member sang Vertusio drug gang with Bacos and Macadato subgroup. May danakpan dari mga kaksyon. Kagahon kung tani, katulog niya ang mga kaksyon ta, purti may ara gihapon niya baligyan ay illegal nga droga ho. Action Hotline. Dara sa may area sang San Carlos City ini mga kaksyon. Why ni trabaho ang subject, residente sang San Juan Tunga, sa Barangay 5, San Carlos City, mga kaksyon. Hindi lang ni dara sa may Northern Negros mo kung maduduman naton ang operation sang Vertusio Drug Group kundi pa sa pila sa mga areas man dari sa Negros Occidental. Pila ang baw kadako-dako maning balor sang suspected shabuho ang nakuha mga kaksyon sa sining subject ng subong ara na sa San Carlos City Police Station. Action Hotline. I-check tadi ang balita sa report dugay-dugayan ni Action Nelson Patenio dara sa area sa may San Carlos City. Action Hotline. 43 minutos ang nakaligas sa tagda ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Action Dorel. Kaya nasa bubo na ito sa nga komersal. Balikan talang ang available sa nga mga interviews na itong dugay-dugay. Action Hotline 2006 Going WID for best public affairs program for radio. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 kasimana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat,
gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Program for radio. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad 47 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawan ko na ang balita. Angot sa Congressional Inquiry, ang balita dara sa may San Carlos City karon na lang goro na sa Action BBB, no? Ang report kada baton tay is mga 50 grams more or less, no? 340,000 pesos ang value sa siring suspected illegal drugs kang na-recover. Action Hotline. Dari kita importante na mag-aksyon kay kita nga mga konsumidor gaulat gindi kung ano ang pag-akto dari sa Kongreso. Kaya importante gayman mo nga aktuhan sa mga matagas ka mga opisyal naton kay halos kada Domingo may power interruption o kon brownout mo nga nagaluntad sa pila ka mga areas nga sakop sa Central Negros Electric Cooperative. Action Hotline. Kahapon, supposed to be kuntani nagligad ni nakaschedule sa galing kin reset, no? Gin set liwat ang Congressional Inquiry angot sa di. Online sa hotline. Live sa sading nga panatuntunan Action Hotline, upo naton Lone District Congressman Greg Satayakong. Good morning, si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Action Marlon. Hello Kong, medyo daw pigaw ang sunod Kong. Hello, Action Marlon, may ngagasi mo. Yes, okay na Kong. Salamat gid sa tiyempo. Kahapon Kong nadayon gid man ang Congressional Inquiry, may angon sa ding dugay na ding problema sa Seneco, labi na sa mga issues pala ni ganay yamos ang Seneco consumers, ang perming brownouts, taas kabaleran sang ginakonsumo sa elektrisidad. Good news iri para sa mga konsumidor Kong. Pero ano gid natabo kahapon nga inquiry man, may ara gid man initial nga gid kasugtan na Congressman? Well, Action Marlon, ang Congressional Inquiry kahapon kagin preside ni Chairman kag former Speaker Lord Velasco, no? So it was attended by members ng Committee on Energy, no, together with Congressman Kiko Benitez, no, nga co-author sa aton nga resolution. Man ang NEA, ara man ang ERC nag-attend, ang wala lang kaabot ang Department of Energy. So ang kaundan in gist is ginplastar naton nga sang January ang aton presyo sa kuryente dira sa Bacolod or sa idalom sang Seneco coverage area is a little over 7 pesos, no? As of November naglapot na sa a little over 16 pesos, no? So amo na ang ginplastar naton dito. Duwa ka topiko actually, no? Ang mahal nga presyo sa kuryente, then ay kadua ang power outage or mga brownouts dira, no? So dito na tukiban during the congressional inquiry nga dako nga porsyento sang aton supply sang kuryente nagahin sa WSM, no? WSM amo ni siyang sa idalom sang layi pala San Marlon na kung
makulang ang imo supply. For example, kay may mga ara sang ginakuhaan naton no, may coal, may geothermal, but ang ining kontrata between Sineco ug sining mga power distributors or power suppliers hindi enough na makasupply, so kakuha sila sa usep no. Ang during the hearing kahapon dito na realisat na ko kaysa kalabot over 60% no. So mahal kayo ang dako abi ang support no diri sa wisem umutong git plaster man abi sang during the hearing no. But ang ginplaster nila ang events, ang mga nagkalanapo no, ang pagsaka sa presyo sa gasolina, crudo, pagsaka sa presyo sa coal no. But ginplaster man dito na supposedly makuha kani sila sang o mahimo sila sa isa ka bidding nga pati kayo noon last year, but nag-withdraw ang nagdaog na bidder kay kung dayon kung tani ito ang support was only little over 3 pesos per kilowatt hour. So at least may assurance na bala nga may kuhaan kita nga barato, but sa rason hindi ko na makasupply atong supposed to be winning bidder, nag-withdraw siya. So naghimo sang emergency power sales agreement ang Sineco with coal plants no, muning PCPC no, nadik coal plant ni siya, which mahal ang naiguan abi tungod sang pagsaka sa presyo. But nevertheless, ang amon naging pangayo no, amon ang background at during the hearing kapon, ang amon naging pangayo number 1 sa NEA kag sa Department of kag sa ERC rather is itapos na nila ang request sang Sineco na magkapatigayon ang Sineco sang power source no. Isa na siya. Then ay kadua ang pagpatigayon man sa isa pagkabiding nga kuwaon sa renewable energy action man. Kay kung kuwaon mo sa renewable energy, ang presyo niya stable, way niya gasaka, way niya panaog no. Kaysa tanan-tanan ginakuhaan naton sang kuryente dira sa Sineco, ang stable isang geothermal no. So amo ning ginadusog kahapon dito no. So nag-committer ang Department of or ang ERC no, although at first katinuduan ay pa ang NEA ng ERC kung pinapapeles din sa punto ko baklay no, wala kaya pong maktuhan. So nag i-resolve nila once and for all para hindi kita maipit dira ang kuwaan naton sang urang baklan ng Sineco sang kuryente maging barato. Isa man natin ang isa ka issue kay gahambal ang power supplier at ito ng PCPC. Kwa sang pungsod, di mahal ang support Ukraine. But pinagpangabay naton ang ERC na kung pwede i-check sa tanan dokumento na gina-review sang ERC kung bala diin gid man tuod ka bakal ang nga makumpanya sang coal. Kay base bala sa Indonesia sila ka bakal nga barato kumparar sa Australia kag iban pa nga mga ginakuha estado because of the Ukraine war. So amo nang isubmit nila sa aton pero nakita naton kung bala ano gid ang matutuod nga ginakuhaan sini kay diri ka apekto kay admittedly pagsaka sang gatong pagsaka sang coal ipamahalon man sang mga power supplier ilang support. So epekto ya sa aton konsumidor. So isa na siya. Then ang isa nga gin-discuss man dito kahapon, why not nga i-consider sang Sineco although initani sobrahon pati sang board galing kay unfortunately I don't know kung for whatever reason why nag-attend iyang board, that's why nga nag-attach sang pagpahibalo liwat ang Committee on Energy nga by next round meeting dapat ara na ang board sang Central Negros Electric Cooperative. So ang isa nga suggest dito dapat tunan ang possibility nga ang kuwaan ni usang gatong kung may ara sang o sang kuryente rather kung may ara sang adjustment hindi may ara sang cap
kaya like subong wayakap Aha. saka hindi po magsaka-saka man at unless kung isa option no, either ang ilang kontrata nga pagkaimuon kung ang sukanay for example ibarigan at 4 pesos dapat 4 pesos na all throughout no? Compared man sa escalation dapat ito for example as what ginimo sa siniko previous o man yun hindi no kasi ang ining sitwasyon na ton magsaka kuryente magsaka ang pole na dahil gin-review Commission Energy kahapon. Okay. So makabig pala ni kahapon kong first step pa lang hindi. Anong matabo daw son? May schedule pang isa pagka-congressional inquiry. Naka-schedule na ni Kong? Yes, Sir Marlon, kay wala tapos started past 10, no? Natakot mo yung mga sobrang alas 12. Pangudamo pa questions ka nagkalabit. Okay. Dola-dola si ang signal ni Congressman Ilagong? Yes, Sir Marlon. Okay na. Oo. So ano kalawig ang hulaton dire sa mga konsumidor Kongman para nga matagaan sang kasulbaran ining problema ni? Well, number one, inpadali man namon kahapon ang ERC, ang NEA, no, nga sabat na sa mga ginapangayo pala nga mga documentary requirements sa Central Negros Electric Cooperative para matuso ang tulungan na pati kita makuha sa WISEM. As much as possible, i-limit ang percentage sa kuryente na ginakuha mo sa WISEM. Kaya diri iyati, last option mo na ni siya Marlon. Kung na kinagikuhaan mo lang, yung presyo diya, apektado kita because of this. Unlike akong nara, tasang pagkakuhaan na biyang stable or pagkakuhaan ng supplies ng kuryenteng barato at may kontrata nga favorable sa konsumidor, mas maka-improve kila yun. That's why nga amuning tutok yun nga mapadasig na ni sang NEA at sang ERC. Yes. Sige. Kung sundon namon kay tanalupang doon kataba nga sa isang balita ni kadamo gid nagahulat nga mga Senate consumers. Kung thank you good sa information kung good morning. Salamat gid may aga sa inyo tatanan. Action Hotline. Congressman Greg Gasataya mga ka-action ti amo nang ginhambal pamangkot ko sa iya kay mag-amo ni mag-action nga kadamo-damo sang dapat i-question kag damo-damo sa mga suppose nga i-submit mga dokumento madugayan gid ni. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Pagpangalagad na 2 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Sugpunan tara karon sa Action Firing Line. Ang balita may kangtanan na sa una pa lang to nga congressional inquiry mayangot sa hindi naman ang gani ya saka sa our mahal nga ginabayaran sa konsumo sa elektrisidad sa Senegco kag power interruptions kundi damo-damo pa mga ka-aksyon nga mga reklamo mga konsumidor. Action Hotline. Sige lang pangaroon tara kay i-check tara mga ka-aksyon ang detalye sa balita. Mayangot sa siring panibag-on na naman nga drug buy-bust operations dara sa may San Carlos City. Isa sa mga ginapatihan miyembro sa ginatuwag Vertosio drug group ang subject ng darakpan. Action Hotline. Check the action na Nelson Patenyo. Action Nelson, good morning. Please come in. Yes, action Marlon. Ang ginalantaw dire sa aton sininga sa pulisan ang grupo ni Vertuisio drug gang kag ang upod sining bakos kag makadato subgroup, no? Number 5 action Marlon actually ini si Joseph Pasigay, Marikit, no, 45 anyos. Ang tested reaction na Marlon, kay nanti hindi lang amo ni kuntani kadako ang nakuha sa kaya Joseph. Kay man ang pag-abot sa nga bulto sa atong sininga pakig hinunanon kay Police Lieutenant Rodney Saruna ang mismo ang lead personnel sa PNP kag ang Drug Enforcement Unit sa San Carlos ang nagapatigayon sa buy-bust operation sa kaya Joseph. Ang natabo diri action Marlon, may ara pa ka transaksyon actually sang nagpatigayon sang buy-bust operation na atong sinika pulisan. May mga tao pa mga alas 2, alauna nga nagatransaksyon sa kaya patigay halin sa Valle Hermoso nga tao nga actually ila pa ginalagas kaso lang kay dali nga nakadetect kasang ginpatigayon ang buy-bust operation. Madumduman action Marlon nga may pila ka mga persona nga nagkaladakpan bala sa inila nga simana sa Banwasang Tubuso kag Calatrava. Ang source nila ang amuni ang posible ginakuhaan nila si Joseph Pasigay dire sa may San Carlos City. Kaya natabo gali ni action Marlon
pag-abot sang bulto nga Cebu nga nag-abot sa San Carlos, ginapartida na ni sa mga runner diri sa San Carlos, ginapartida na siya. So meaning nga pag-abot sang ilang source sang ilang stock diri sa San Carlos, may nagahulat na. That is why nga may isa nga taga Bali Hermoso nga ila tani wala na sortihan, nga wala na dakpan, kaya nakadalagan Action Marlon, may naga-transaksyon pa sa 10 oras ang kaagahon. So amo na siya nga Bali Police Lieutenant Taruna nga ginadistribute na sa nagkalalain nga mga lugar dire sa may Bali Hermoso, Calatrava, Tubuso, Gihulngan ang runner sini na ila sini nga ginalantaw. Actually, mga isa na ni kabulan nga ila sini nga surveillance sa kay Joseph. So inigid lamang kainas ang kagahon na tigayon nga madakpan nila kay may mga katransaksyon ini siya nga halin sa Bali Hermoso kag iban pa nga lugar Action Marlon. So ang nakuha sa iya di amo ni ang kapin sa 50 ka gramo kag more or less mga 340,000 na balor sang droga. So kinalantaw diri Action Marlon kung sino pagid ang iya sini nga maraner kag kung sino iya ka transaksyon. Kaya ang source ni Action Marlon hindi Cebu hindi Cebu ang source ni kundi dito mismo sa may Metro Manila. Nga nag-abot diri sa may syudad sa San Carlos. So amo pa ni karon ang ginauso ni Action Marlon kung sino ba ni ang mga kasusyo ni Joseph Pasigay na miyembro man sang Bertosio Dragang diri sa may syudad sa San Carlos. Ang barko gani Action Marlon sa kay Police Lieutenant Rodney Sarona, hindi lang nga daw na discontrol naman ang Bertosio Dragang diri sa San Carlos kag sa district. Siling Action Nelson, may mga miyembro pa sila actually nga aktibo pagidya nga nagaduso sang illegal nga droga diri sa may First District sang Negros Occidental. Diyan gini nga area gin-action na Nelson? Punoy an sang subject ni ang gin-operate sang mga otoridad? Yes, Action Marlon sa iya gid mismo nga balay dira sa may San Juan to nga barangay 5. Actually, ini nga lugar Action Marlon, ano gid man ni siya mo? Ano pid na gid man ni siya nga barangay sa siyudad sa San Carlos kay man ti halos nga mga drug operation nila nakasentro dira sa barangay 5, barangay 6 kag barangay Rizal. Itingay lamang lang ni sila nga mga barangay kag si amo ning mga barangay nga sentro permis operation sa aton sini kapulisan kay daw pancake lang na day ang baligyan isang drug sa Colimo sa may barangay 5 Action Marlon. Ano tongin mo no Action na Nelson nga may isa pagkatanik ka subject nga dalakpon pero nakapalagyo to. But sa lingon may linagsanay pa rin natabo? May yara pa Action Marlon nga may katransaksyon ining si Joseph nga hambal sa aton nga bataga Bali Hermoso. Kaso lang kay kung sa mga binispaya wala nakaikyat na yun ini siya nakadalagan kasi wala siya nadala Action Marlon kay nanti kaagahon mo alas 2 ang kaagahon ng ila sining operasyon. So, duwa galing subject supposed to be? Duwa ang subject dari amo ning nadakpan nga si Joseph Pasigay kag ato nagkapalagyo? Ang isa lang actually, ang ila sining subject sa ila sining bypass operation. Kaso lang kami ka-transaction pa siya. Okay. Amo to ang nakatransaksyon ni Pasigay nga nagkapalagyo? Nakapalagyo Action Marlon. Si amo ni karon ang ginalantaw ko sa aton sining kapulisan kag kung sino pang iya sining mga kabanan. So amo ni ang pinaka latest update sa aton sining nakuha ang interview sa kay Police Lieutenant Rodney Sarona ang Operation Chief sang San Carlos 20 upod man ang Drug Enforcement Unit sa San Carlos City angot sa bypass operation kagin patigayan kay na alas 2:54 dira sa may barangay 5 siyudad sang San Carlos. Gikan dire sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon ni Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. GSM Blue. Choose what?
Okay, ang nagpadala sa dugang nga mga mensahe mga kaaksyon nagtalista Martin Aliling. Thank you. Inday Blaza, good morning. Melvin Peñafiel. Josie Lin, good PM. Ray Flores Baryoga, mayong aga Aksyon Marlo. Monitor lang kami sa may DSB, Barangay Pandanon DSB. Salamat. Sige, standby ka mo kayo, babalik na dugay-dugay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay standard time pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad. Gagawon ko lang abi si Mr. Richard Hilangre kay dari kita sa Maharlika blani. No, Maharlika Fund Investment. No, Maharlika Fund Investment kay tingwan ta nga makuwaan sila sang panarawan kon reaksyon kay isa ini sila sang posibleng maapektuhan mo kon madayon gid ang gidaduso nga Maharlika Investment Fund, no? Ti ginasiling niya magkaksyon nga
yagid sang Marcos administration bangod miyambro sang family Marcos gid anaga duso sa ni mag-aksyon. Action Hotline. Family Marcos gid ti House Speaker ang isa sa mga sponsor ang ginablos niya nga bata man sang presidente isa man sang naga-sponsor sa ni. Online sa hotline. Online sa hotline. Kapo dato sa nagid nga mga tarion si Sir Richard Hilangre ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Sir Hilangre, good morning. Good morning, Action Art. Tagpalamanti sa Action Radio. Good morning sa inyo matanan. Yes, Action na Marlon sir kay basta Martes. Sige, salamat. Thank you sir. Kahapon ang mga pila ka mga manunodlo dito sa Metro Manila nagsanggitan to sila silang hands off gid kami no sa siling kita duso nga Maharlika Investment Fund no. Butan to sir, marion gid man kag hindi mapunggan kay mati kun lang tawonta daw atat gid ang Marcos administration nga dayon ni mabuhinan gid ang pension funds nga JSIS kay isa sang kuwaan diri tiamo ding fund sa JSIS mo para nga ipundo sini. Ano paglantaw ninyo sini sir? Ini ayhan mapiktuhan ang inyo sa nga retirement sa ulihi bangod ang public school teachers are the biggest contributing sector mo sa JSIS, di ba? Being the biggest group of government employees. Ano pa lantaw mo sini sir? Amo gani na action Marlon no nga masubo kadaw kalain man tani inablang ka suspitsuso sa imo nang daw medyo nagsugod pa ang programa isuan mo nang hindi mag-successful pero ang historically speaking hindi naton mabasol ang mga teachers, government employees and other citizens of this country nga mag-doubt kaya in the first place ang to be frank about it ang Marcos family may dapat pa nga i-resolve ng mga quote-unquote ill-gotten wealth no nga ato pa ya sa Switzerland. And then mismo nga ato presidente may may question sa almost 300 billion pesos na tax no. So in short may question of credibility especially in sa money, sa pundo. So ang tao hindi malikawan nga magsuspitso. And then ang isa pa gid diri ka subong nag-aaragoy ang tanan kita government kag private employees kay ginasukot kita asang PhilHealth pila man ka bilyones nga gin usar man nila pag during COVID time nga bisan hindi COVID na lang. So halin sa January 2022 nga kulang kuno nga pagpasakan na contribution ginasukot nila tatiga agunto na tanak kay dako no. So now comes nga para mag-improve kunong country sa mga dinalagko nga proyekto. Mahimo sang Maharlika Fund in the tune of 275 billion. Yes. Ang siyempre may doubts na. Way labot nga may doubts naglain pagid kay diin kwaon ang pundo halin sa GSIS nga pension funds kag sa mismo sa GSIS 125 billion, SSS 50 billion, Land Bank 50 billion, DBP 25 billion, National Budget 25 billion, ang dividend sang Central Bank 50% kwaon, ang iya sa Pagcor 10% dira kwaon man. So meaning, ang tanan nga mga pundo nga daw halos pension fund abi, maapektuhan. National budget maapektuhan. So, kung buot, kung gusto nila nga maghahimo sinayang Maharlika Fund, wao na niya sa sobra nga kwarta sang may sang mga aton pumuluyo. Yes. Amo nang excess government revenues ginatawag, sir. Oo. Yes. Daw hindi na blaki ng lanon gid protest subong kinalanon gid kay siya nagasinggit ang halos tanan nga pabaratuhon ang baligya. Nga susubong white ta kasalapo nga although nga tikada December sa taas man ang mga baligya inflation rate is increasing. Pero subong ahaw nga utanon na Bombay hindi kasarang aton
pumuluyo, mga utan lang sa libertad nagsalaka ang tanan-tanan. So inikwaan mo pagin ang pundo nga bilang pag-retire mo basi lahambalon ka lang ati kay nakuan kita na dimalas. Namo gina. Aton nga negosyo nagdimalas ti nang ang imo. Dumduman aton sa una nga ang sa GSIS ara dirang aton nga katapos sa military. Pero galing kay daw medyo may problema to sila sa ila investment, nag-vacate sila. So, tingin sa punto sa GSIS ang mga daw kaperdihan Isa subong, mag-amo sini nga mapatukod kay imo ya sang Maharlika Fund, kwaon mo ya sa social pension, masyagit na yang katapos sa GSIS kag GSS kay may history na kita sang pabirdi sa aton investment. Yes. Ang aton lang adaan nga PhilHealth nagkalapirdi na kita kita subukan nagasuprer. So daw kalaw ay man nga batasan nga wala pa magsugod daw gasuspitso ka pero we will base that historically kag sa integrity mismo sa naga-implement daw ka dako niya sang question kay bisan sa taxes ganiti kung hindi ka nakabayad sa imo taxes kun dako na yang question mark. So kung gusto nila magaga-create niya agdahon nila dayang mga middle class naton na okay kay invest ka mo dito ka mo nang naplan daw ka patriotic lang dating layang ate you help your government so you contribute amo ni sa aton dayang mga pertinay ka mga mangranon mga daw amo nang ga-govern bisang aton ni nga country 1% diri ka mo contribute sa aton. So do pwede na yung pero kuuton mo yung social fund siya dito dako na dayon nga tribukao kag hindi na acceptable sa majority sa aton mga pumuluyo ng private kag public employees siya nahang ang ila yang social fund. So tapos anong liability abi sa uli kung maputo ina kay gobyerno ang nagputo amo nang pabangkot da sir, may ara ka mo dudahan or butan ta ginapatihan nga motive behind sining Maharlika Wealth Fund creation labi na nga kon padalban tagid ni sir ang proposal may mga various exemptions mo nga ginapropose sa sining fund anong may ginadudahan o ginapatihan ka mo motive behind sining at daw damo na nagapadua-dua nga kundi subong very tight ang aton anti-money laundering mo nga medyo may pundo abi halin sa abroad ti ginascrutinize kay base makadto sa terorista o base iya sa sindikato. So right now tiyan mo nang daw sa mga imahinasyon sa nagasuspitso nga ating kwarta to sa Switzerland or anywhere in the world ng mga kwarta sa mga Marcoses daw nila ibutang kung sa kayuhan lang man sa Pilipinas kagi may transparency do acceptable ya guro pero kung sa ila naman niya kaugalingon ng mga kausa nga pagpamanggaraw nun pag nila kaugalingon amo na dayang dako nga question mark action marlon kay amo nang matabot hindi lang yabi pagkutawa ang government funds dira sa mga bangko, sang Land Bank, sang DBP, sang Pagcor, sang SSS, GSIS, pangita na lang sila sang iba dayang pundo nga kuan din kay para lang pagusto ka mo daya basta di yung pagilabtan ng ara na iya sa tao kaya hindi pangayo iya subong sa tao nang iban-iba na naman ang taxes. And then ang presyo sang mga balaklon mabarato kag ang tingbugas tong ipangako ni President magnubo gid. Mga agricultural products abi amo nang ginaulat sa farmers, mga land reform, increase of salaries sang teachers, ang aton workers, ang government employees, ang private workers. Amo na yang ginaulat-ulat kag ang pagbarato ya sang bilis sang gasolina. Niya kuha niya kwarta. Kuha kwarta niya mismo ya sa pumuluyo. Kasi yan ang pumuluyo kwarta. Ang kuha niya sa tao nga madugangan ang ila income. Ang ila nga kwarta madugangan kag mag-ayo-ayo man ila nga pangabuhi. Hindi kay kuhaan mo pagid kundi siyagit na sila action marlon. Gani isa pa sa ginakabalakan de sir. About ko nun maidiya mas dunduban mo ni Malaysian Sovereign Wealth Fund. Ato klaro na gito ya. No? Nga dawag itong puslan ang kwarta to kay may mga napriso na ganito sa Malaysian Sovereign Wealth Fund pero ang mga opisyal nga nagadaso diri sa ato sa pungsod Pilipinas may promisa man sila sir nga may ara man ko niya nagakaigo nga safeguards.
Hindi na Kali katigan, sa mga mga pangako sa unang oil price stabilization fund to nga gina-finance man kung magsaka ang bilisang bilyones man to nang in-source man to sang corruption during the term of Marcos Sr. Inabla nga mga skema in the name of greater good pero sa actually sa aton history why gid natabo amo na siyang questionable ti ato Malaysian wealth fund man to ang Indonesia do na bangkarote man to so meaning big temptation na siya nga may pundo dira sila ang PhilHealth na lang nato na yung mga more than 15 billion pesos to 20 billion pesos guro nagkanto lang sa warat sayod kay ting na hospital dira balon mo lang yang ti para way kan di balayran ti pwede okay ka may kwanta na COVID lang natin okay sugot mo siya pero nagabaganan siya handa ko ting mga unscrupulous man yung doktor o kung na hospital not all pero nakita ta kung paano lang nga i-granatsar ang kwarta na mismo sa Puluyo kag kita subong niya nag-aamot sinasang PhilHealth para mamaulian nila siya how much more kung pag-retire sa isa ka empleyado masiniti ba na di malasan ang kwarta ang Maharlika Fanta ang imo nga kwaon nga 1 million kuan na lang na 600,000 din bangkarotyo Mano lang na yung empleyado mag-amunat kasakit man na uro Action Marlon so kung buot para wala na lang sa mga duro debate hindi nila pagputaon dira yung kwarta sa pension fund ang kwarta sa mga bangko nga gobyerno kag kung ano pa dira nga basta gobyerno outside source din sila kay para lang why na debatihay kay private nga mga tao na mag-invest dira kundi daw medyo sa private person ka man niya may liability. Yan Sige sir, hulaton tanay kay may mga public consultations pa man nga patigayonon. So ni kada adlaw gani ginasiling ko nga daw kadamo sa naga-oppose, dabo na sa nagapamatok, no? Depende ni sa mga mamalidha naton nga naga-duso sini. Sir, thank you sir sa information ginhatag mo may angos sa ning nagasingking issue sa Maharlika Wealth Fund. Sir, salamat gid. Okay. Sige. Okay na lang akson Hen. Tawagin na lang. Sir, salamat gid sir. Salamat gid salamat Action Marlon. Good morning. Action Radio, good morning. Good morning. Mayong aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Primera. Okay, last nga mga mensahe niyo gid padala diri ho. Okay. Pero tini mo ang Malaysia ang Philippine Sovereign Fund fund ni. Damo gid mariak daw. Amat-amat nagaklaro kung ano gid ang tinutuyo sini. Inday Blasa, good morning at sumarlon. Melvin Peñafiel, Jocelyn, good morning. Hambal ni Ray Flores Parioga. Okay. Si Novi Magapan bayong aga ana sinuro nagligad ya pwede Action Marlon nga amogid na o labpa hilabta ng SSS kanya sa S kwarta na isang tao, correct? Contribution sang tao na. Diding Alohamiento, good morning. Ana sinuro amo na ang Maharlika man bulsa na nakaguro ka ti si maganiman ang Marcoses kadaan ti may issue pa kung ano nga pag-asenso nakahambal sang tanan ang ga-asensyo adventurer sa iban nga lugar hindi magsalig sa gobyerno. Marivic Rivera Delgado, good morning Action Marlon. Ang dapat masunod tao mo hindi kaya ang arata sa taga-gobyerno kay waay da sila makapungko da kundi bangod sa mga tao. Good morning Action Marlon, hindi lang ya pagkwaon ya SSS at JSIS ang fund para na sa Maharlika Fund. Very big no good. Thank you. More power Action Radio. Correct? Kita yang dapat yang gagamhanan din, hindi sila. Roma Ronario. Ang mga Marcos ya mo manggaranon, ana sinuro. Okay. Halos mga tao pa kasagod sa mga manggaran kaya ang corrupt hindi nagid magwanta. Only in the Philippines na hindi ana sinuro. Sige. Salamat.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamong For best public affairs program for radio. Action Hotline December 6 sa 2022 nga pagpangalagad naton nagatakop kita temporaryo standby sa ibang sila nga mga news kag public affairs program sa Action Radio Bacolod babatian ang ibang pagistri nga mga balita kag issue. Sa ngalan sang regular nga anchorman Action Artay Hopon, ako naman Action Marlon Hanubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!